Sa number 6, ang kuring nga si Moy Moy nga gin-rescue sang grupo nga Back Project PH sang kahapon sa Murcia ang napatay na kainasang aga. Kahapon sang gin-rescue nanday Nana Falve kag CJ sang Back PH project sa barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia matapos magpangayo sang bulig ang isa ka residente sa madiskubrihan niya ngang iya kuring nga si Moy Moy ang may pilas tugas ang pagbuno. Nagwa ang kuring sa balay kag pagbalik sini may pilas na. Nakibot ang tagbalay nga may nagahibi sa dalom sang katre kag sang iya ginusisa nakita niya ang kuring nga dugo na kag nagagwa na ang tinai. Giningagaw dala nanday Nana si Moy Moy sa Juan Veterinarian Animal Clinic sa Bacolod para mapabulong. Nalabot sang kutsilyo ang iya nga tinai. Kay na alas 4:45 sang kaagahon napatay ang kuring. Pangabay kun tani isang Back Project PH sa pamilya na nagapanag-iya kay Moy Moy nga ipablatter sa PNP kaso. Sa nagligan lang man nga bulan sa barangay Blumentritt na rescue ang ido nga si TikTok nga may igo sa Indian target sa lawas. Ga-travel kami gani ara siya sa labador. Gusto niya pag diyan magwa, ang tagin stop na mo tagin tuparan ko naging siya sa likod, kay ginaalay ko lang siya ka-pick-up sa. Ano rin ang sitwasyon niya pag-abot diri sa inyo luya nakatama? Hindi man siya luya, sir, gabi lang siya galing. May ano pa gani, may time nga gusto niya diyan maglakad.